Sa tak ng alas 7 sa gabi. Ang gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasa Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan zona libre. Karon nga daw sang Martes, petsa 26 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Dapat nga katapusan nga adlaw sang Martes sa saring nagahingapos. Kami adlaw sa ikanampulo nga bulan sa saring tuig ang tuig sang mga turo. Sa ikapagpalagad sa itong paglutunay sa karon nga gabi, may ko po nang ialagad si Bombo Ponce Espino. Kita na sa 9 ang tak na saling gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasag pungsod, pinakamadalaguan nga mga balita sa patag sa Lampang, at sa artista. So pagkita pagka-opdan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa atong saling nga mga Bombo Correspondence, Bombo Volunteers. Pagkatagban sa pinakabadalaguan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagranabo, assign sila si tagsa kameras of responsibility. Antes ang tanan ng pagtamayan naton, sa ato sa nga makota mataga para matita abroad, mga pinanggata nga maragrense kag mabakulunon. Nga dito sa luwasang pungsod, nga nagalantaw karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagin man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. At siyempre, sa aton man sa rin nga mga kauturan, matag parwati na ito pamati sa 630 kHz. Welcome na sa pagpalagad sa pang Martes sa ring edisyon sang Zona Libre. Ano ato labing talopang doon pinakamadalaguan nga babarita sa aton nga mga top stories of the day. Madalaguan sa ring nga mga balita lokal. Kapag ibalaw ta karon dugang iya makabanan sa pinakalitas nga mga impormasyon may kang tanan no sa sining panibag-o nga variant sa COVID diri karon sa aton sa may bahin sa syudad sa Bacolod nga konserin may makabanan ang na-detect no. So ti ugaling ang mga kwan galing no ang senaryo sa diri makabanan. Pila na kabulan, 7 na kabulan sa na-detect ining B1.13.18. Kung sa kinala, tapakuno daw sa i-number ba? Sa COVID. So, pero pa rin sa gapo na monitoring diri kag contact tracing. Ang ining OFW nakabalik niya gani makabanan no sa bahin sa United Arab Emirates. Ining variant ti kwan kuno halin sa to man sa Mauritius. Ining variant no ti siling ko ni bisan no pang klase ka variant ina kung vaccinated na kita or fully vaccinated na kita do kita dapat kadlukan sina no, sa kung ano mga variant ka importante ti labi kalabaw sa tanan nagahalong kita. So balota ko report ti Bombo Ansi daw Sorilla iya makabaran man sa aton sa nga pagpanagad ang interview kay Bacolod City Director no Director sa Emergency Operation Center kaning UC sang syudad sa Bacolod Ang kaya siyempre pinakalitas nga update ng ilapit ng aton nga launching sa vaccination sa mga minors nga may mga comorbidities. Una na yung launching and then ang simultaneous vaccination nga pati ganoon sa bulan sa Nobyembre. So Nobyembre 5 tuig 2021. Of course, no? Sa rin makabaran sa aton man sa rin nga makot at the same time sa aton sa rin nga mataga parmati. Pero unta man karona ang pahayag sa aton nga provincial administrator no, sa probinsya sa Negros Occidental, Attorney Refrando Diaz. Ang biyahe kuno sa Balacar Transit nga bus padulong didto iya makabaran sabay sa Oriental ang hindi pa madayon. So maano na lang kita sa didre makabaran kung COVID lang sa huton ta. Nawagi kita sang kahilwayan kay COVID no sa tuod lang. Kung mula ning ato bangon tas matagadlaw sa tanan ti hindi ta kaon sini. So ngati aton maning kamot kita magpaninguha kita no ngati baka kaon kita. Kung saligan ta lang saligan ang ayuda sa gobyerno ti ahay no may man magputi mata mo makabaton ka sang ayuda. Pagod lang sang saning COVID-19. Kinsa sa Negros Occidental liwat iya makabaran nga ti nag pangibabaw no sa pinakamadamo ang kaso iya makabaran sa COVID-19 diri sa bahin sa area sa Western Visayas. Ito lang tawon naton diri no ang pinakalaytas iya nga kaso iya makabaran sa siring nga adlaw. Negros Occidental may 97 ka kaso no samtang Bacolod mayroon lang sang sa isang taysay.
Tapos duga pa isa rin nga mabalita kung may pormasyon sa rin makabaran sa liwat naton karon. Ang okon liwat nga talakayon ang isyu ay makabaran sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative okon sa bahin niya sang Seneco. Iti panutuman, no? Nagparegayon yung makabaran sang investigasyon ang Committee on Energy and Communication diri sa bahin sa area sang sudad niya sa Bacolod, no? Sa City Council. Pagi sa kay Councilor Archie Baribar bilang chairman sa ni kag siyempre no ara man dira no ang isa ka konsyal sa Bacolod nga si Councilor Wilson June Gamboa Jr. Kaya ganti nagapanghugas kuno ang Seneco diri sa kapaltahan kag ginagamit lang pantabon no ang 3.52 pesos nga ikatatlong presyo sa nga gipresentar sa mga board of directors. Sa pasabton takro isa sa mga board of directors diri sa liwat naman akusasyon sang konsyal sang sudad ya sang Bacolod. May bisita naton karon via Zoom no si Father Ernie Larida, isa sa mga direktor diri sang Central Negros Electric Cooperative para ban nga ti mapaathag nila no ang dugang maniri nga side tree kag syempre ang dugang nga mga pagkalaro sa mga konsumidores sa Central Negros Electric Cooperative bukon sang Seneco. Samtang pinapay ka impormasyon ka mabalita iya makabaran naman sa aton sa ring pagpalagad. Report man karon ni Bombo Carla May Defensor. May isa ka Assistant Regional Director no sa diri sa bansang LTO Region 6 ang si Engineer Arturo Apolinar sa dito makabanan kag mismo no may paeg diri si Assistant Regional Director 2 nga si Gao Joso Hidospan sa bahin sang sining pagka-relieve niya sa pwesto. Ini kuno kasunod sang hindi niya kuno pagdulog sa isa iya makabanan ka checkpoint no kag mismo ti bilang isa ka director no sang Land Transportation Office dapat maging role model ikaw so ti ano ang natabo sa didri makabanan no so ti ginibisigahan no pero ti ginpapanaugan na sang relief order ang ining nasambit iya makabanan nga Assistant Regional Director sang LTO Region 6. Ara man ang galing mga salawayon sa ila no ti maga-reflect ini makabaran sa ENSA sa gobyerno nga ti amo ang nagapang-correct bla sa masala kag may violasyon ng driver sa kapangdakop. Dapat wala man kita sa may ginapasin o dire no sa kutob sa mga pagka-violar ang pagadakpon no nonetheless man ay makabaran sang posisyon mo ko sa LTO kati nagwa sa nagwaslik poder kadae no sa mo paningadaan nga ti ginhawa man ka kayo sang imahe sang LTO sa palunukan na kag sa pananawan di kag sa palamatinan sang sang mga pumuloyo no nga ti isa man sa mga pinaka-korap nga ahinsa sang ato sa ring gobyerno ti ara man dari gali ang mga waslik poder nga opisyales sang LTO. Siguro ni naton karon nga makabaran man sa ato sa ring pagpalagad no diri sa aton nga para tuntunan. Uy, grabe ba? No? Bangod lang sa illegal nga droga. No? May isa ka 26 anyos dito sa Pututan, Iloilo. Nakadakpan sa operasyon. Namit ko no magkuhan ko naka-drugs. Tinakwaan isa sa valor 20,000 pesos nga suspected siya bo. No? Ang bilis ini, anom ka masasay. Grabe ba? Prosling ya, hindi ko ya lalong ha. Namit ko no magkuhan ko naka-druga. Man nga style niya ba? Sige. No, duga pa isa din balita makabanan mga balita sa lawasang pungsod. Ang mga Pilipino dito sa bahin sang Sudan, no? Safe karon, no? Kay ini because sa pag take over, no? Sa mga military dito sa bahin sang Sudan sa ilang gobyerno. Mga foreigners kaman kuno to no daw ay kaman niya kuno gina-intra no sa ila sa ring gabo no kag mga Pilipino iyati makinala sa kolor kuno mo no sa mga interview dito sa Bumuno Center kay ini may kagtanan sa kinagamo dito sa Sudan sa Soko Dita
ang natabo dito, no? So ila Prime Minister, no, ginko dita sa taga-militar to Sudan, ti magsiling kang pungsod Sudan, mga kuan sila mga black, ini sila yung mga itumon. Di kitang mga Pilipino, sider nga fair complexion kita o kon kayo manggi o kon brown complexion. So mayo makunong ila ka sitwasyon dito sa bahin sang Sudan, ti good to hear. Di of course, no, balik kita makabalan diri sa Pilipinas ang ininggin panigayon nga Dolomite Party o kon Dolomite Beach Party. Okay, kabalo kamo pilang gasto diri sa gobyerno sang pungsod Pilipinas, no? Kay especially ining patuman sang ansa sang isa sa mensya sa gobyerno ang DNR, no, nga nag-alat sa makabanan sang kapin sa 265 million pesos para sa second phase pa lang ini, no? Pero ti ko basihan naton millions of pesos kay mga hindi may millions kundi billions no? Mga siling diri sang DNR estimate nila is 1.6 billion pesos, no, ka budget para sa rehabilitation, no, sang Manila Bay. Di balo na magita kung ano sitwasyon sang Manila Bay, no, nagligan nga pa naging tampukan da sa Dolomite sand, no, ining puti balang kwan, puti balang balas, no, nga mga ala makita mo niya kung magkadto katuya sa udah may isa ka beach na gali sa Sipalay nga puti man, no, white sand man kung nakakadto ko mo sa Sipalay ko ay po kadto da. No, sa Boracay magkadto ka mo man no, kaputi ya makabanan sa ato nga makabombo sang balas, no, dito sa Boracay. Ti way back ya makabanan sa natabo dira sa isang way pa natandog ini, no, ang Manila Bay. Ti grabing mga basura da, no, tanan nga mahigko sang sapat, tigko sang tawo, no, nga do hindi mo gani ya makabanan ya mabatas nga maglusong kada mo, no. So gin rehab ina sa sining administration kag ang nagpatuman sa rehabilitation ang DNR, no, kag tigin tampukan sang Dolomite sand, no. So gintampukan ini sang Dolomite sand kanang issue man ini, no, sa dito makabanan sa bahin sang administrasyon nga ako naging gastuhan gini data at dahig sang pandemic, no, pero ang budget na allocate na, no, ang budget. So sang natampukan sang Dolomite sand tigin sarado ini sa publiko, no, ti grabe mga kaso gatinaas ang kaso sang COVID sa Alpha variant hasta nga nag-Delta variant nga nagtinaas, no, sa nag-alert level 4 ang Manila kabila ka beses nga nagbalik sa enhanced community quarantine o kon ECQ sa from alert level 4, no, up to down to alert level 2, no, sang weekend, no, kon sang Sunday ini think, no, Domingo binuksan sa publiko, sus nagasubay ang tawo. Ang estimate ya makabaran sa Department of Health, no, almost 50,000 people, no, nga naggalagaw sa Dolomite sand, ti naka-kuan man to, naka-face shield, naka-face mask, pero ang social distancing why gid ya, no, ma-observe. Sus kadamo-damo kita nyo na, no, sa aton nga video dira, no. So kadamo-damo sa diri makabanan sang mga tawo, no, ti siling diri sang Department of Health tukod sa DOH pagi sa kay Undersecretary Rosario Vergere nga may violasyon gid nga natabo, so dapat pasabton gid ang LGU diri, no. So ti gina kontra ni Manila City Mayor Isko Moreno nga presidential aspirant man, no, sa 2022 nga eleksyon, no. So ti subong nagagwa sa payag niya nga daw criticize na sa kay because nga ako no nga ginbuksan ina, no, golpeada. Di palo na mo kumo grabe gali ang tawo, no. Ang tawo ya kung bukuton mo ya sa balay, no, kag ti sa madugay-dugay nga panahon, no, kag testingang pagwaon sus ara imo kinala nga daw mga subay. Di amo ning resulta ho, no. So ti amo ni nagakuan pa kita sang dapat magdubo ang aton sining kaso, pero ti nga amo ni ka hapos lang iya kapag open sa publiko. Nung duman man to legad, no, nga may ara man to sang ginatinan nga party, no, sa beach party ang aton nga spokesperson Attorney Harry Roque, kag ti nangin viral man to. Kaya naman, no, nangin viral naman, no. So pero ti kun kamo abing papilion, no, din ang pilion ninyo, no, ang sang una nga sitwasyon dira iya makabaran sang
Manila Bay, no? Perti ang basura, perti kabaho, no? Sang lugar, no? So amo to bla ang pilion ninyo o kon ang ining bag-o subong. Tuod gingastuhan bilyones pero ti ko lang taon ta manami man sa pamatin sa pananawan sang aton mata. Bla, no? So muna bla. So ti gali ka no muna. Subong hindi tanan na matingala kay ti nagaginawa subong ko ano lang nga isyu ang ihaboy sa administrasyon kay ti nagapatapos naman ang administrasyon ni Presidente Duterte na bala nga gubuon kay gid nga gubuon ti babalaan ta niya, no? So tawo man Japon ang maghukom sini sa eleksyon. Sige, no, kag of course ti kanami man sini ho, no? So ako di dayaw ko gid ning mga senador ginadayaw ko in the sense, no, nga nakadumdum sila. Nakadumdum sila sa pagpapasar, no, sang Republic Act an act, no, Senate Bill ini pa man, no, Senate Bill as corrected. Senate Bill number 2439, no, gin-introduce ba ti puro gid magpa-elect gid Senator Win Gatchalian, Senator Juan Miguel Zubiri, Senator Maria Lourdes Nancy Binay, tindi ni siya, Senator Grace po tapos ang term na kag Senator Joel Villanueva. Abi na nang ginpapasar ni nila, no, an act modifying the grounds for substitution of candidates, amending for this purpose Section 77 o Batas Pambansa bilang 881, no, series of 1985, otherwise known as the Omnibus Election Code, no, Senate Bill 2439, ban substitutions and elections. Amending Section 27 of the Omnibus Election Code. Babag ulo sila dumdum, no? So ti daw nabutikan naman lang ini ang substitution, speaking sang substitution, no? Ginhimo ini makabanan sa atod nga makabombo ni President Rodrigo Duterte, no? So kabalo naman kita nga ang gin-substitute, no, ni President Duterte ang kapitan, no, lipato ko sang barangay ding nagkapitan si subong Yusek na, no, Martin Dinyo, no, under sa PDP Laban nagfile bilang presidente, no, under sa ticket sa grupo sa PDP Laban. Nag-substitute dire daw last December pa niya nag-substitute, no? Pero tubong dogin pa kwan pagin sa Comelec pa temprano. Last time sa kay President Digong December 10 I think ni siya, no? Ang deadline, no, nga nag-substitute siya nagpapili bilang presidente bulos kay Dinyo under sa PDP Laban. No? So after sa to nagdaog si Duterte, no, sa President Duterte tiduay man nila gin kwan ini, no, gin asikaso ang ining pagban sa mga substitutions, no? So tito subong pala na kamara although ginadayaw ta sila ginapasamatan ta pero daw natingala man ta okay nga daw sagaw ko daw bagulo kubugtaw mga senador nga ini, no? So kay subong ginakuno-kuno naman grabe ang substitution balantayan mo, no, sa palaboton sa nga Nobyembre 15, pila na lang kadlaw, no, so 1, 2, 3, 4, 5, 20 na lang kadlaw ang hulaton ta pero hasta kita iya sa November 15, no, kapag hulat sang sa nga substitution kati nga, no, so gina-discuss man na naton ini isa pila ka mga lawyers interview naton, isa dira si Tony Jomax Ortiz, no, nga ang substitution pwede kaya mahimo iya makabanan, no, sa mga hindi kapartido. Pero na sa PDP Laban ang nag-file ya presidente si Senator Bato de la Rosa, no, man nag-file sa pagka-presidente, no. So bagay si Senator Bato de la Rosa way ganin sak balo nga ma-file sa gali COC, no, sa bahin sang Commission on Elections sukon sa Comelec bago bugtaw pa ni Bato. Pinukaw na niya kag ginpadala ato sa pakadto sa Comelec. Tinagpirma lang siya kay humana yung COC yan. Ang COC niya humana. Nagpirma lang niya siya kana puro picture to sa Sofitel Hotel, no, sa Manila. Nagpal sang iya COC sa pagka-presidente. So under sa PDP Laban ko si Wing,
no, ang iya Vice President si Senator Bongo. So nabasa guro sang pila ka mga senador nga dako posibilidad nga may mga changes. So it's either nga adapt nila si presidential aspirant Bongbong Marcos, no, nga magapapili sa pagka-presidente sa under sa PDP laban, no, or masubstitute sa kay Bato. Kag siyempre ti ginagruman subong ang tandem nila ni Sara Duterte, Mayor Sara Duterte Carpio, nga magapapili man bilang vice presidente substitute diri sa kay Senator Bongo. Actually ang nakahimo lang sa diri mga kabayan no other than President Rodrigo Duterte. Now dira mo maabalaan kon if you are ako yan, no, considered as a brilliant ba, no, or wise, no, nga lawyer, no, kay tinagabasa gid bla sang mga kasuguan kag pwede nga malutsan bala, o nagapanumduman sang kung paano sa makalusot, no, tiginhimo niya na. So this time second time around, I think daw himuon naman ini. O di masilis digong daw kamo pang wais ba? No? So mo lang ni iban ang substitution sa eleksyon? Pagahiti bayo man ni nga mga duso no? Kay nga ti para mabalaan tanagid ko sino nang pagpapili, no? Kay ang substitution can be done only on the death, no? Kung may mapatay lang, let's say kung si Juan de la Cruz mapatay pero nag-file sa pagka-presidente, nga napatay siya. So it's either nga iyang political party pwede na makabulos or bata niya or asawa niya, no, kung mapatay siya, no. Pero ti dulao na ining mga substitution ay nano ti daw kasuguan taman ini. Dugay ta naman ning ginasunod diri since 1985. Di ba? Or since 1986 sa Santos sa aton sining constitution, pero hindi niya sa omnibus election code niya, no, under sa Biblia man niya sang Commission on Elections ukon sang COMELEC. So ang nami pagitani, no, kung iban bala ninyo ang mga pero no, kamo nga mga politiko sa Senado, no, sa House of Representatives bagay ning mga senador ni kung isa daw makasiling man tang daw paaman na malanggani nimo, no, and what's the purpose, no, sa di makabanan kay ti ako number one against ko di nga matiner sila sang 12 ka tuig, no, kay the most probably nga nagakalanabo kung ikaw magdaog bilang senador pag para-elect mo daog ka man Japon. So mas awig pa ang tiner nila sa presidente, meaning pwede sila ka para-elect kay dapat tani only the president has the longest term lang yang magserbe sa aton, no, kapungsod. Ini masado kay nga kung kaysa na kuha nato kabalik-balik mo lang na dati para na, no, ang ining gapropakilala nga Ilonggaman, no, nga senador nga si Loren Legarda, no, titapos nila yung term naog sila to sa probinsya nila kung magpapili to congressman, no, hindi man na pwedeng hindi magdaog kay kadamo man sa makalyado niya kag tuman dira sa dako dira sa natawo hindi gani matapos ang tatlong ka term. Isa pa lang ka-term na tapos, tito ginakuha naman, padlagan man sa senador. Kasi kung ano ini, daw ginabuhat nila nga sirkos ang pamulitika, no? Look at sang mag-utod nga kay Tano, no? Kung matapos ang term sa doon, naog naman to, puli sila to sa dinasas, tagig, padlagan naman to congressman, bulos-bulos lang sila sang utod yaman. Tidog alamat-amat sila paged. Ipang-mention tani sila tanan. Mga bilyar ga amat-amat man porma sa dinastiya nila. Subong ang bata gusto naman nga magsulod, papili naman pagka senador. Sang pungsod Pilipinas ang Iloy ara na da ang amay halin sa congressman sa senador lagad presidente pwede nagpahuway. No? Ti subong ang sawa ara da. No, Senator Cynthia Villar sanay sin-o pagid na da. No, nga daw ginakambyo-kambyo lang nila. Isa pa gid si Senator Chis Escudero. Tapos sa term sa senador, 2 ka term, 12 ka tuig, no? Na puli sa sursugon, padlagan sa gobernador to. Nagdaog sa to, manog 3 years na sa, balik naman sa senador. Sino naman plagano na to bilang gobernador kay may 2 terms sa supposed to be ko tani. Pero laing gid ako senador ka, no? So muna pala, no? So dapat ang ang dinastiya tutukan nyo man na dati, buhian nyo bala na, no? Ano kay ti kamo tanan mag-guilty man kamo mo.
Di paano ba nga magduso ka mo da sang anti-dynasty da? Although mayroon kita sa anti-dynasty bill, pero ti nagtulog man. No? Kaya ti kamo tanan mga guilty man da. Halin sa sa lower house o bisag diri gani man sa atons lokal. Padlagan ang amay sa isa ka posisyon, ang bata padlaganon niya man, sa away padlaganon niya man, ang iyang bata pag yung babae padlaganon niya man. Ay nano daw sila na lang na iyaw. Sila kublat paano naton ma-exercise ang ginatawag nga demokrasya sa pungsod Pilipinas kado kamo-kamo naman lang niya, no? Nagabinalik-balik dira. So paano yung iba niya nga gusto man nga magserbisyo? No, gusto man nga mag-deliver sa ilang in good faith nga service. Not because of the influence ng money, not because of the kunano da. No? Bisan pigado ka lang yakon mayo ka manghimanwa, way gid sa ang problema. Ako nang pinakadabis. Di anon mo kukwartahan ka, no? Nawong pila ka man kay tanan gusto man baklon, way man pulos. Ang talag mo ginasindihan na to sa imperno, nagadaba-daba na to. Pagin, isa pagin sa mga nadumduman na tonti nga mga senador, no, why da wala duso, no? Ngati dapat muniho kay nangin rampant na ni ako na, no? Hindi man ko mayo gid yang broadcaster, no? Pero akon maylo tagay Manilag, no? Ti arabi sino mangisog da? May ara nagikita vote buying, no? Or no to vote buying. Ara man sa Comelec Omnibus Election Code, no? Sino lang away nagagasto bilyones? Sino lang nagagasto milyones? No? Kaya dapat tani tutukan yung sa kung sino man nga mga politiko nga madakpan nga pamakal sang boto, hindi dapat pagpapungkuon sa pwesto, no? Ini maban sa mga substitutions kung ano na privilege ini, no? Sang pila ka mga politicians sa naton. Hindi nang mas lala sila ibanta ang substitution o kung din ang mas mayo, no? Iban naton ang substitution sa eleksyon o kung ibanta ang vote buying sa eleksyon. Naman na bla? Hindi nga kung kaisa to okay lang yan nga kung daw kontra gani sa administrasyon, padihutan di ba? So halos kalaban ang guilty ini why sini isang politiko, no? Nga why naga-violate ya makabaran sa sirika kag naga-exceed ang gasto nila sa tihon sa eleksyon santo sa pagsulundan sa Comelec Omnibus Election Code. Kaya nagani kamo da, no? Magabasa naman ang mga papel nyo tapos sa pinasikat pa kamo da, no? Sa Senado sang pungsod Pilipinas. Pero sa iban, no? Kamamayo gid kag damo mga ginabuligan, no? Bilog Pilipinas. Ni ko sa may ilonggo mataganing mga senador pwede kani ni kalabot is Negros Occidental de mga bulig nila ho. Ni isa ka inodoro way kamo sang ginhatag to sa mautod naton to nga way sang mga comfort room mo. Sa kabukiran sakpan sa probinsya sa Negros Occidental. Di ba? Kung taga Iloilo ka, hindi ka nakabulig DS Negros how? Negros part mo na sang Region 6 kag damo man na guro nagbuto sa inyo day. Dapat balik doon nyo man ang Bacolod City kag Negros Occidental, no? So ining iba ni doy lagi ginagamit lang ko isa ang nagdalaog lang na kay ginagamit lang ang impluwensya sa gobyerno. Pero pakilala nga sino nang isa na, no? Sang ligad leksyon. Tigin gamit matong kwarta sang tisda. Iti bisan sino lang, no? Away kaman pilian na sila kay daw abo-amo man Japon. 33 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 diri sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Napatan naton sa ring headlines pagbalik na to na, no? Ang aton sa ring ara magali, no? Mga Duterte titudo naga-dynastiya man na. Ama Duterte isa man na sa mautro man o ka-guilty man na. That's why hindi man ni mapasar-pasar kundi mangin urgent bill, no? Kay halin man sa bata asa sa kung may ang asawa pagid nga ikapila ng asawa pwede pagid makapadalagan da, no? So tanan na, no? Duway nagtasang pilian na di sa ila pero grabe galing, no? Ang ang power sang kwarta hindi gid ya mabangbang. Pagbalik naton kautaw na report ni Bomboan si Dol Sorilla pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga paibalo. Stand by.
Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud marikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Pabalik na sa ato sa ring pagpalagan. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7. Sige, isurahan nato na ining mga baunano na nga klase ka mga variante ini. Nagligad sa bahin sang aton nga pagkadiskubre sang kuan bala sang Delta variant.
Tapos daw may ano pa kita itong isa gani sa Negros Occidental, Theta, no? Theta variant. Ay di, Lambda, no? So tayo na lang maglambada. Lambda variant nga nangutos to blang kwan ang Philippine Genome Center nga mga bingit blang klase kahensya sa gobyerno. Nga di nagpropagwa sila isang kwan, no? Sang result. So 2 months after 2 months na, no? Tiyan mo man yung gilinuwa sa Bacolod, mga Delta variant ito, kada ginakadawan talang, no? Kaya nga, ati, Bacolod sa napagigwat, pero ti, napang-clear na to, or in short, clinically cleared na. Ang ini nga mga pasyente, sang na-detect, nga Delta, sila, so muna nga makaagil-il ang aton nga Philippine Genome Center sang pag-kwan sila, no? Pag-examine, pagpagwa sang result, no? Kasi kadugay-dugay. Pero, pito na kabulan, na tiktikan pa, nakapuli na niyang OFW, nakabalik na to sa sa bahin sang ginaobrahan niya, no? Kaya ining pinabagong variant, nag-atake to karon sa Mauritius sa East Africa. So anong latest? Kay natin may initial ding aton nga director sang EOC, Director M. Ang, pero may latest kita. Ngayon informasyon po nato sa bumbuan kay mga update na lang naton sa nagahilapit nga launching sang vaccination sa mga minor sa mga comorbidities, no? Pero ang official gidya is November 5 ang simultaneous nationwide. Sekta, ini ma-update. Bumbuan, sa report please come in. Bombo Pons, pisar nga ti dugay na gidman 7 months ago pa to, no? Ang ining panibagong nga variant kaso diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Why siya sa ngalan pagidya Bombo Pons kun liberal sa Delta, Theta, Lambda, ini siya B1 13183. So Bombo Pons Okay, detective kunan man na. Oo, suro sa kay number? Oo, ganit. Suro sa kay executive director sa EOCM nabay niya. Tika baluman kita na niya ayo na kasi ang dugay na gidya March 5 patuya Bombo Pons pagsunod niya sa Pilipinas. March 10 sanggin swab. Kag nagwa ang resulta nga positibo. March 21 nag-ayo na siya. Pagpauli niya diri sa Bacolod, ayo na gid siya. Pero hamba niya ginalocate nila kay taga-barangay Alihis, no, ang family niya. Although galing Bumupon sa organization city administrator, di syempre kung nakasaramuha siya kang tanan, ito wala naman kay 7 months ago. In fact, OFW, nakabalik naman siya gani liwat sa Middle East, Bumupon, kasi diba kung OFW ka, makapaulit ka, bakasyon ka, dugay, balik ka naman, so nakabalik na to siya. Pero galing, amulas na, kay bago naging pagwa sa Philippine Genome Center sa Department of Health, no, i-trace mo na nila para may baluan nila ang characteristic naman, no, ano naman niya sa isang variant, makawalang hawa. Doon mo sila bala. Although, habang sa city administrator, adugay, na siya nag-ayo. Anyway, sa Delta, to mga duwalak bulan ang hulata, subungin daw, 7 na gid, no? 7 na gid siya, dugay na gid siya, Bombo Pons. This is why, ang COVID positive, ang ining positibo ganin sa COVID, pinaka-first na variant na nagsulod sa Pilipinas na taga Bacolod City, taga Barangay Alihis sa 34 anyos, no FW, at napabalik naman siya gani. Meaning na clear naman siya gani sining virus Bombo Pons, no? Pero amo ina sa gihapon ay balawan naton nga gina-intensify ang vaccination panuktok gid sa mga panimalay subong, no, nga para nga mabakunahan kita kagitan sa Bombo Pons sa ginabantayan ining mga pagbakuna na sa mga minor de edad, mga kabataan from 12 to 17 years old. Bombo Pons diriya sa aton sa Bacolod 4,700 nakapalista na, ha, meaning yara na sila sa waiting list, pero sa 4,700 mga 500 diri Bombo Pons amo ning may comorbidity. Aware man kita tanan may mga comorbidity, amo nila ang unahon Bombo Pons ang bakuna. Amo man ibala sa mga adult, di bala, ang may mga comorbidity, mga senior citizen amo tong ginauna kay mas vulnerable, no? So amo man ing unahon sa mga kabataan, and sa Friday kundi supposedly, no, sa November 5 gid ini siyang vaccination. But then since nga mayara iya sang launching Bombo Pons sa sining vaccination abi sa Friday, October 29, may isa ka gatos ka mga kabataan, di ba, out of 500 nga ini
may isa ka gatos diri sa ila Bumbupons ang i-vaccine dito sa may Riverside Medical Center, no? So first ni siya, no, balantay mga kabataan mo 12 to 17 years old. Kung makita ang Bumbupons din gina-amat-amat na gyudjatanan iya i-penetrate, no, nga mabakunahan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no, kagyari na suguran sa mga kabataan. Magambal kita nga may mga comorbidity Bumbupons, ano bala ina, no, may mga comorbidity, so pwede nga cancer patient ka, pwede nga may asthma ka, no, hindi ba lang may mga ginadala ba lang nga sakit, may autism ka, or basta may mga sakit balayang ang unahon gidjaan ay mga kabataan Bumbupons, no. So amo ini ang pagpahayag sa Executive Director sa Emergency Operations Center ang pamatian naton siya Bumbupons sa dugang nga detalye. Actually, subong ginahulat ko ang iya sa contact tracing because kaina i-pick up na namang kaina sa EOC na makontak nila sang irrelevant naman na gani kung sumagay mo malin bala March pa siya March 10 tapos by the time yung nag-abot di siya sa ato niya recovered na to siya kaya dito siya nag-isolate sa Manila mo recovered dito siya get-test dito siya positive so by the time nag-abot di siya recovered na siya but just the same nahambalan ko si Doc Rosalie nga paalang giyap po nila sa mga information as to for example, may family members siya ba lang na nag-positive pa siya aside from her and kung may ara man, ano ang severities ang symptoms para nga more or less may idea na kung yung kaso magit. Pero even if may ara siya mga family members nga nag-positive at that time, hindi na ito halin sa iya, hindi na ito halin sa iya kaya recovered na siya by the time nag-abot din siya. Gani. So, kada yun hindi taman mabalaan ka, counselor kung